Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, mga suppliers ang modernized jeepney naghatag sang 5-year warranty sa ila mga units. Gamit sang face mask. Sa balita nasyonal, hagna nga magapaisol sang barangay kag SK elections, aprobado na sa second reading sang Kamara. NTC ginmanduan ang mga telcos nga i-block ang mga text scam. Sa balita international, King Charles III nagpahatag sang unang pagpamulong-pulong sa parlamento sa United Kingdom. Samtang sa balita sa sports, Obiana nakakuha na naman sang duha ka bulawan nga medalya sa Switzerland. Sa balita showbiz, Iloy ni Heart Evangelista nagapati nga masulbar ang problema sang mag-asawa. Kaga sa balita espesyal, ato naman karon pamatian ang mga tips kung paano mag-move on pagkatapos sang malawig nga relasyon. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilogabahin sang Western Visayas. Liwat naman sa inyo nagapangalagad, subong nga adlaw Setyembre 14, 2022, sinisi aksyon Zil Minardo. Kag-aksyon Boy Duran, ang aton mga balita lokal magasunod sa dili lamang madugay. This new sponsorship is brought to you by Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta. Okay, good morning Liwat mga ka-aksyon. Good morning Action Zil. Good morning, Liwat. Mayong aga sa aton mga kaaksyon, sa aton mga taga-palamati, no? Subong aga. Kag subong adlaw is September 14, no? 14 na kita. 14 Sakto? na, oo. September 14, one day to go before Mother's Day. Ay, Mother's Day na sa 15. 15, no? Kay sweldo sa mga tatay mo. Teka, alam ko natapos naman Mother's Day. Kung sweldo ka mga tatay. Ting nanay gakuha Ay, na nanay bay. ang gakuha. Ting kundi Mother's Day, sakto? Way ka pala. Nag-loading ko to. So May one day to tips go before sang kada ko na mo ang Mother's Day twice a month na siya mo. Kada 15:30 bla. Na, sta? Correct. Kag karon nga daw is 102 days, 102 días na lang magka-aksyon antes ang Pasko. Kag 109 days antes ang 2023, no? Dali na lang no, September 14 ang filing tani sang SK kag barangay election sa October 6, pero daw nagasanag subong kay ang sa Kamara second reading na sila sa bill hagna nga nagapaisol sang barangay kag SK elections. So ang ang nagalibot-libot balaga pulo libre kape, medyo relax na Makansela na. Hindi anay nablang libot kada ngape na ako na tananda gali kay madalagan kag sa barangay eleksyon. Relax na kanay kay basi hindi madayon. Hindi madayon. Basi dason tuig pang eleksyon, dason tuig ang libot-libot na kag pulo libre sang kape dira sa aton nga mga pumuluyo, Nga kung eleksyon lang nga pang libre kape Ako bisan Kay may tuyo mo. Ako bisan way eleksyon niya kung makampi ka librehon ta kaya. Oo. Basta may unod ng bulsa ko, librehon ta kaya, di na? Hindi ka man nagpadlagan sa bang. Why man? Loka ko na sa urnar, ako na sa ako niya nga ti kun may Normal na lang mang libre ka kung may kwarta ka. Pero hindi man sila nga tanan Ikaw lang. Kaya proti kan Starbucks man yan. Bang, makibot man tanaman.
Hindi na kaya libre yun, di ba? Aray, No? amaga mo ng presyo, yung sang kape mo, ya daw hilanaton ka na yan. Ikaw mapanlagan. Good morning. So, Jones ka wave-wave. Pagpangapi, yan, mo doon nalilanat ko pareho. Nalilanat siya ko. Kaya maknong kape Hilanaton ka gina Kailangan yan. na ng bayaran mo sa kape, no? Anyway, sige basta sa aton dire yan nagamonitor sa Facebook, please like, follow, and share sa aton nga FB Live. No? Paki-share lang sa mga aksyon natin, especially sa EFC, no? O sige, standby na sa mga balita lokal. Barangay 684. Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, 7 minutos na nakaligad sa takna nga alas 7. Sa detalye na sa nagapanguna naton nga mga balita lokal, ginpahayag ni Bacolod Mayor Albe Benitez nga nakaistorya ini sa pila ka mga suppliers ang modernized jeep kag nagpasiguro nga maghahatag ang mga ini sang 5-year warranty sa ilang mga units. Ini matapos yung palambot sa mga operator sa alkalde ila concern nga base hindi magdugay ang salakyan sang 5 ka tuig pero nagasigi sila bayad sang bulanan nga amortization. Suno kay Benitez, bangod sini nasabat na ang concern sa mga operators kag pwede mapadayon ang modernization plan. Dugang pa sang alkalde, may mga operators man nga nagpabutyag nga kung mahimo makinalang ang sang modernized jeep ang ilang baklon kag usaron ang daan nga kahas ang ilang salakyan. Apang sunod kay Benitez, ang mga pasahero sa karon ang nagapangita na sang maayong nga versyon sang masakyan, kaangay sang may wifi, limpyo, kag disbentaha kung makinalamang ang baklon. Una na nga nagpangabay si Benitez sa LTFRB kag LTO nga hatagan ang mga operator sa Bacolod sang tubtob karon nga bulan o kung status quo para masolusyonan ang ini nga issue. So I was able to talk to some of the suppliers sa ato nga mga modernized jeep. Mahatag sila 5 years warranty. Kung mahatag sila 5 years warranty, that answers the concern sa mga operators. Then we can really continue with our modernization plan. Ang kabahin sa pahayag ni Mayor Albi Benitez. Natala na nga magkapagig-dialogo ang sektor sang transportasyon kay Bacolod City Mayor Albi Benitez sa maabot nga Huwebes suno kay undok ang Secretary General Diego Malacad sa pihak nga tubtob na lamang sa 2023 ginapahanugutan makabiyahe ang mga tradisyonal nga mga salakyan matapos wala gin-renew sang LTFRB ang ilang mga prangkisa. Wala sa ikasarang nga magbakal ang ilang nga mga miyembro para sa modernized jeepney nga nag-umpisa na sa pagbiyahe sa pila ka mga dalanon sa syudad. Nagalao man si Malacad kag iban pa nga lider sang transportasyon sa syudad nga matagaan solusyon ni Benitez ang ila pangabay nga rehabilitasyon para sa ila mga salakyan agud padayon nga makitbiyahe kag makaserbisyo sa pumuluyo. Ginpahayag naman ni Virgilio Talabukon, 30 anyos, isa ka driver sang modernized jeep nga wala sang kamatuoran nga ginasita sila sang drivers sang traditional nga jeep apang ginako sini nga mayara drivers nga malain ang tulok sa ila. Sunod sa drivers para sa yara sa 450 pesos ang sweldo sini sa isa ka adlaw kag wala nagadepende jutay man kung madamo ang pasahero. Ang bago nga jeep ang mayara 4 ka CCTV, air-conditioned, automatic door kag stop button para sa gusto manaog sa ila destinasyon. Palayag sang driver, nagasugod ang jeep biyahe halin na 6 ang aga tugtub 8 sang gabi. Sa piyak nga bahin, nagpahayag man ang pila ka mga pasahero nga komportable kag mabugnaw ang bago nga jeep, ilabi pa nga mainit sa karon ang panahon. Nag-issue na si Bacolod Mayor Albi Benitez sa Executive Order No. 33 angot sa pulisa sa pag-usar sang face mask sa syudad sang Bacolod. Base sa mando sang alkalde, ginatugutan na ang optional nga pagsuksok sang face mask sa open spaces kag crowded outdoor areas nga may maayo nga ventilasyon. Padayon naman nga pagsuksok ang face mask sa hospitals, medical facilities, indoor private kag public establishments, lakip man sa public transportation. Padayon nga ginapangabay sang alkalde ang pagsuksok sang face mask kag pagsunod sa health protocols sa mga hindi bakunado, senior citizens kag immunocompromised. Sa mga duga pa naton nga balita lokal, sorry, ini ang sabat ni Bacolod Mayor Albi Benitez sa mga tenants sang Manukan Country nga hindi makabayad sang ilang utang sa syudad, tubtob sining tapos bulan September 30. Suno kay Benitez, mayara lamang tubtob karon nga bulan ang mga may pwesto para mag-comply. Dugang pa sa alkalde, magahalin sa pwesto ang hindi makabayad ka ang lugar ang i-auction sa mga interesado.
Apang suno kay City Administrator Pacifico Maghari III, may pila na ka mga tenants ang nakabayad sa ilang utang. Una na nagpaparaog ang City Legal Office ang demand letter sa 17 sa 22 ka mga may pwesto nga isettle ang ilang utang nga naglambot na tubtob sa 8.6 milyones pesos. They only have till September to comply. Nagbayad ng iba Hindi na. sila may mayor kape sa ilang years. Sorry. Pila na so far nagbayad? May nagbayad. Meron. They will have to vacate. Of course. Meron. Strictly mayor. We will auction it for the next tenant who will come in. Ang dugang pahayag ni Mayor Albi Benitez. Anom ka mga local government units sa Negros Occidental ang patukuran isang AA slaughterhouse paagi sa pondo sa Department of Agriculture Philippine Rural Development Project. Suno kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz, duha sa mga ini ang may notice of no objection. Nahalina sa PRDP para makapatigayon sa procurement of works sa among nga proyekto. Ini ang ipahamtang sa hinubaan nga nagabalor sa 49.6 milyones pesos, kag kawayan nga nagabalor sa 47.4 milyones pesos. Dugang pa ni Diaz, natapos na ang public bidding sa sininga proyekto, samtang ang bidding sa apat pakaiban ang padayon nga ginaasikaso. Pahamtangan man sang slaughterhouse ang Morsha, Tubuso, Binalbagan kag San Carlos, 20% sang pundo ang magahalin sa gobyerno probinsyal kag DA, samtang 80% ang halin naman sa grant sang World Bank. Ini nga proyekto ang kabahin sa pag-upgrade sa slaughterhouse facility sa Negros Occidental, agud ang maangkon ang AA classification nga gina-require sang National Meat Inspection Services. Sa karon ang mga slaughterhouses sa Sagay, Bacolod kag Victorias amo lamang ang may AA accreditation sa Negros Occidental. Samtang kalakip man si Vice Governor Jeffrey Ferrer, kang asawa sini nga si 4th District Congresswoman Juliet Marie Ferrer, sa mga opisyal nga nagtambong sa birthday luncheon ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa Rizal Hall, Malacañang Palace kahapon nga adlaw. Si Ferrer ang gidesignar ni Marcos bilang personal advisor for Western Visayas, umpisa sa naligad nga Agosto 3. Siya amuman ang nagpanguna sa presidential campaign ni Marcos sa Negros Occidental sa nagligad nga Mayo 9 nga eleksyon. Si Marcos ang nagsaulog siya kay 65 anyos nga kadlawan kahapon September 13. Kahapon man sang aga, nakigbayan ang presidente sa nationwide simultaneous bamboo kag tree planting sa San Mateo MMDA landfill. Wala pa mahibaluan ang patod nga petsa sang pagpadulong sang Marcos family para sa Mascara Festival 2022. Sino kay Festival Director Attorney Pinky Merano Ocampo, wala pa sila sang impormasyon kung bala opening o kung highlight ang pagpadulong ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Pero kumpirmado na ang pagpadulong sang presidente, kaupod si First Lady Liza Araneta Marcos, kagila bata nga si Vinnie Marcos nga mag-serve nga guest of honor. Samtang sa Setyembre 30, 2022, may patigayunon nga sa lubong sa Mascara 2022 sa Bacolod Government Center, umpisa alas 7 sang gabi tubtob alauna sang kaagahon. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:14. Hagna nga magapaisol sa barangay kag SK elections, aprobado na sa second reading sang Kamara. Samtang NTC, ginmanduan ang mga telcos, i-block ang mga text scam. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa ato naman nga mga ka-aksyon nga nagapangapebla. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life.
Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. Okay, ari na kita sa aton nga mga naga-monitor sa Facebook. Please like, follow, and share gyapon kita mga ka-action, ha? Sa kay Ana Sinoro, niya nag-gold ng hair ni Action Zil. Ano ko, ba si Action Boy nga, di naman ko nanalo. Zil, di ka naman nanalom, Di Zil. na nagsalo. Damo, gid ko. Damo, gali sila, ga-comment to, hindi ta Gani, maano. kay refresh mo sa gani, no? Sige, sa imo dabe, pang basada, be. Yes, ari si Ma'am Sinoro Agina, si Ma'am Mia Salmoren, paunal, maayong aga. Good morning, kan Action Boy. Si Ma'am Rochelle Evangelista, si Ma'am Inday Ma'am nga Blaza. lalaki na. Lalaki na si Rochelle Evangelista. Kaya, kapilan ako dayag. Sir. Pero si Inday Blaza, yabaye, gani Action Boy. Yeah, oo. Si Kagawad Ulaya Balahon, man Gawad, morning to si mo Gawad, no? Happy birthday da kay husbandry. Belated happy birthday kahapon na. Si Ma'am Van Mayo ara man gyapon nagsunsil, kag si Yes. Dr. Matt Mayo. Sige. Si Ma'am Veronica Santillan Manukan, mayong aga. Na kaya ako hindi na refresh ko lang niyo. Yung mga taga New York, talaga oh. Ara na da, oo. Si Ma'am Josephine Lacson, Yes. mayong aga. Morning din sa imo, Josephine, sa Queens, New York. Shout out sa mga classmates ako no sa Marian Academy, class of 1972. Hindi pagida kay Kwan. Sila Lane Grace Ibarra, oy classmate, morning sa imo. Si Kagawad Imbong Jo Campo, sa Barangay Maaw, mayang aga man dira sa imo. Kag kay Kagawad Taba Pilieho da. Kay Kapitan Vito, gahaton, morning. Kap, ay si Kapitan Vito, bala may ato na to sila sa babaw sa away kato po dilis may ilom, no? Miyara na sila nga Gianas Mountain Resort. Amo tong ikadtoan nyo? Wala Lain kami man kadto to turista to Doon ka amo niya. ito mong? Iyato yan ni Kapitan Ike, ang turista. Pero may-ari man ni si Kapitan Vito to. Mga kapitan to may mga properties to. Nami to gali. So magkadto ka to gani, apit ka kay Kapitan Aned sa Maaw. Kung kap, tayo wag kita to. Kap. Gatembre na de kap. Tapos apit ka man to kay Kapitan Ike. Namun di kap, sa mahon to na yan. Di ba? Salam talaga. Wala ka namin sa swimming pool mo. Natot isahon talaga niya. Namin to swimming pool to. Ngayon ka to. Ngayon. Yung orange mo bala nga two-piece bla. Grabe. Dotina, nagit ko to karon ako. Gaman na aga to mo. No? Oo. Gaman na agang swimsuit. Ang swimsuit. Sige. Noel Amar sa Canada. Sige. Si Sir Joel Joel. Tumias the second. Shout out ka na from Taiwan, Action Boy. Ay, okay. Parinte ko ng guroy. Sige be, Kaya sige be. mga tumias, mga parinda, tumias ang amon. Nga kuhan mo, ang middle name ni tatay ko bala. Si Sir Jojo Mamak Ponesca. Ay Ponseca. Watching from Hong Kong. International. Good. International ni May Jen New York. Benedicto. Ari na grabe man o, Barangay Tangob. Ato na eh. Ato niya. Jen Benedicto. Ni Messia Roques, Barangay Tangob. Kada mo sa taga Barangay Tangob. Solama Barnatsa. Thailand. Thailand. Grabe. O, standby sa aton dugang nga mga balita. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life.
Life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agud mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni katingkadamo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you. Sa detalye sa aton mga balita nasyonal, ginaprobahan sang Kamara sa second reading ang House Bill 4673 nga tuyo ipaisol ang Disyembre 5 tuig 2022 nga barangay kag sangguniang kabataan elections kag patagyunan ni sa unang Lunes ang Disyembre tuig 2023. Ini sa piyak nga aminado ang principal sponsor kag House Suffrage and Electoral Reform Panel Chair nga si Maximo Dalog Jr. sang Mountain Province ngang pagpaiway sa eleksyon ang magaresulta sa dugang nga galastuhan para sa gobyerno. Una nga nagpabutyag si Albay Representative Edsel Lagman sang pagpamatok nga aprubahan ang ini nga House Bill bangod sa kakulang sang quorum o kung hindi physically present ang mga mamalida sa plenary session. Ginsuspend ang sesyon sa pila ka minutos kaysa pagbalik, nagmotion si Deputy Majority Leader Lawrence Defensor nga aprobahan ang hagna bangod madamo na sang mamalida ang yara sa sulod sang session hall. Ginmanduan sang National Telecommunications Commission ang mga telco nga i-block o kon i-deactivate ang mga ginapadala nga clickable person-to-person URL sa text message. Kalakip diri ang mga ginapadala nga mensahe nga may URLs at tiny URLs, smart links o kon may QC codes nga masami ginagamit para makapanginto sa mga subscriber. Sa memorandum ni NTC Commissioner Gamaliel Cordova, iya ginmanduan ang mga kumpanya nga Dito Telecommunity, Smart Communications kag Globe at Telecom nga i-block ang mga kaangay sininga sahi isang mensahe. Ginmanduan man ang among nga mga kumpanya nga magsumiter sa NTC sang ila compliance report tubtob Setyembre 16, 2022. Tuyo sang mando nga matapna ang paglapnag sang SMS text scams kag mga spam messages. Ang mga text scam kag spam messages ang masami ginagamitan sang URLs nga kun maklik sang subscribers makakadto siya sa peke nga website nga ginagamit sa pagpanginto sa mga yara sa likod sang illegal nga buluhaton. Sunod sa NTC kun ma-deactivate kag ma-block sa mga telco bisan maklik pa sa mga subscriber ang links, hindi na sini ma-access pa ang mga manog patalang nga website. Nagpaandam naman ang National Grid Corporation of the Philippines o kon NGCP sa posibilidad nga shortage sa power supply sa pungsod bangod sa sunod-sunod nga power interruptions. Ini matapos ginpaidalom sa red alert status ang Luzon Grid sadtong Lunes ang hapon bangod sa delay sang madamo nga power plants. Bukod silingon sang red alert status amo nga mayara sang generation deficiency matapos gin-report sang NGCP nga ang available capacity ang yara sa 10,693 ka megawatts apang ang peak demand naglambot sa 9,933 ka megawatts. Sunod kay NGCP spokesperson Attorney Cynthia Alabanza, may indikasyon sa pagnipis
sa supply sang kuryente kung mayara sang power outages sa kada tiun nga madamo nga power plants ang nag-eksperyensya sang problema. Ginklaro naman ni Alabanza nga ang shutdown parte lamang sa nga maintenance kag operations kag panalagsa nga magtugas ang power outages kung may bastante nga supply sang kuryente. Ginpahayag sa Department of Transportation nga wala malakip sa 167 milyon pesos proposed budget para sa 2023 ang Public Utility Vehicle Modernization Program. Ginhimo ni DOT Undersecretary Mark Esteban Pastor ang pahayag matapos ginpamangkot ni Kabataan Party List Representative Raul Manuel kung bala ang matuon nga report ang may ginalokan nga 4.2 bilyones pesos para sa PUV Modernization Program para sa 2023. Suno kay Pastor, para sa 2023, ang proposal para sa PUV modernization ang yara sa 778 million pesos apang wala ginlakip sa National Expenditure Program sa Department of Budget and Management. Ginakibot naman ni Manuel ang palayag ni Pastor kag nagpabutsyag sa kabalaka tungod wala sa nga napartiniser nga pondo agod ibulig sa mga driver nga luyag ma-modernize ang ila mga salakyan. Nagabuligay sa karon ang Land Transportation Office kag Information Technology Provider nga Dermalog. Agud maresolbar ang mga isyu sa mga motorista nga nag-eksperyensya sang kabudlay sa transaksyon sa ahensya sa nakaligad nga mga inadlaw. Sa statement, gintalakay sang duha ka partido kung paano mapaayo ang proseso sa negosyo kag customer experience nga nag-avail sa serbisyo nga ginatanyag sang LTO. Isa sa mga solusyon amo ang activation sang Motor Vehicle Registration Information System nga makapalipot sa malabang nga linya sa naglain-lain nga opisina sang LTO. Ginpahayag ni Dermalog spokesperson attorney Nikki De Vega, 2/3 ang transaksyon sa LTO amo ang motor vehicle renewals kag kung ipaagi ini online mas mapahapos sa publiko. Ginmando ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang year-long moratorium sa annual amortization kag interest payments sa Agrarian Reform beneficiaries. Sunod sa Department of Agrarian Reform, ang executive order sang Presidente preparasyon sa pagtuman sang promisa sang Marcos administration nga makapasar sang Kongreso sang layi nga magahatag sang dugang nga panahon sa ARB sa para magbayad sang amortization kag interest. Ginpahayag ni DAR Secretary Conrado Estrella III nga dako ang mabulig sa isa ka tuig nga moratorium kag condonation sa pagbayad sa loan sa mga mangunguma agud hindi ang ini malubong sa utang. Dugang pa ni Estrella tuyo man sang moratorium sa land amortization kag interest payments nga makabulig sa ARB nga mausara pa ang kwarta sa pagtalana o kon sang pagtalauma sang iladuta kag mapasangkad ang kapasidad sang produksyon kag para makabulig sa pagpasanyog sa ekonomiya. Sa isa sa cabinet meetings nagligad nga bulan nagintalakay sang presidente kaupod sa iban nga mga opisyal kung paano makabulig sang gobyerno nasyonal sa mga ARB. Sa mga duga pa naton nga balita nasyonal, ginpanghiwala sang Department of Health nga naghalin sa contact tracing sang COVID-19 ang mga nagadamo nga spam messages kag text scams. Sunod kay DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere, ang mga contact tracing applications ang na-evaluate sa Department of Information, Communications and Technology kag National Privacy Commission. Paatag ni Vergere, ang mga LGU ang dapat magsunod sa mga requirement kag condition para maka-establisar sa mga application. Una, ipahag ni Anay NTC Official Edgar Cabarrios nga ang contact tracing forms ang posible ginalinan sa mga impormasyon nga ginausar sa text scams. Nagapatigayon na sang pagpangusisa ang NPC, kaupod ang NTC sa sining issue. Mas sobra 350 ka persons deprived of liberty ang ginrelease sa New Bilibid Prison kag iban pang aprisuhan. Ginpahayag sang Bureau of Corrections sa 371 ka ginrelease nga PDLs, 191 ang gikan sa NBP, 143 ang gikan sa Operating Prison and Penal Farms, kag 37 ang gikan sa Correctional Institute for Women. Sa mga ginrelease nga PDLs, may kabilugan nga 240 ang nag-survey sang ila maximum prison sentence, 31 ang nag-acquit, 98 ang naparole kag duha ang on probation. May kabilugan naman nga 45 ka senior citizen ang na-release, kag ginpahayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Remolla nga ang tuyo sa nga bukor amo ang kung may mga persona nga ginpasakaan sang kaso kag ginsentensyahan, dapat iyara ang gobyerno agod mahatagan sila sang kahigayunan agod makabangon liwat. Action Radio Philippines Standard Time, 7:30. Ang aton dugang nga mga balita international, balita sa sports, showbiz, kag balita espesyal sa pagbalik sang Action Balita Morning Edition.
Kag sa may mga Salamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailon. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periodos ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo. Okay. Sakay Lilian Tadena Claridad, good morning dara sa imo. Evelyn Sinaon, Lito Dayap, Jocelyn, Richard Artisola Alpiere, good morning man sa imo. Si Miss Jinky Delagdon still with us. Okay. Siling ni Kuano, siling ni gani ni Migo Tanuel Amar niya, blande gali si Kuan. Si Subong lang. Action Zeal. Subong lang, sir. Ang isa blondie na siya, green man na. Ang isa may ara man ko na. May ara man green, may ara man isa, may kita kagi ka purple ang buhok mo. Wala. Dilaw yun la. Do talong tanak karan yang Hindi ka na yung buhok mo lang, mutang mo di green, mutang mo purple. Pero sari, ba barada si Dinos Radman ka? Ay, grabe. Grabe. Kag si MJ Season, Michael John Season, ginagreet siya lang tanan nga pamati, samta nagapangapi sa 18 Cafe, 18th Lacson Street. Sir Napsak, good morning ko no from Chateau Elise. Tisay ka ko no Action Zeal. Bayan lang tisay, lain kong tisoy. Kag draman kay Wimore Dilar, good morning sa imo. Ay, morning gali anay sa kay Kuana. Sa kay Attorney Alan Galunan, no? Dira sa may Barangay Maaw. Kag si Pearl Buenafi Galunan, morning man. My buddy, Dr. Matt Mayo. Morning dira sa imo sa Minnesota. Dr. Matt Mayo. Si Gerald Barbasa Servando sa Brunei naman na siya, Jackson Zeal. Oo. Kamusta ang Brunei? Ha? Kamusta ang Brunei? May mga gurog yapon na sila. Okay lang sila gurog yapon Wala ka na. na to kalagawa. Ha? Sa Brunei. Uy na. Balo ka doon. Ako ka matanto. Lagaw-lagaw, bla. Hindi lang ako sa libot-libot. Kapoy ka na. Marjorie Obreque Villarma Impress sa Fortune Town. Fortune Town. Morning dara sa imo sa taga Fortune Town. Father Amber kuno sa Talisay Concepcion. Talisay, Father Amber. Morning dara sa imo. From Ana Sinoro. Si Migo ko daw, Father Tabi, Tabanyag. Sa may, sa may Domos Day. Oo, sige. I-check ta na karon na. Imo da, may mga tamyawon ka pa da. Andre Pulangko! Pala padala sa akon sa balita ni si Toto Andre, oh. Andre Pulangko, grabe nga na ba? Pakilala ta ka kay Andre, gali. Soltiro pa ni si Andre. Kung gusto mo, laton man ay mag-unfor siya. Kahit try pa lang sa buong mayo. So, hindi pa nakakasuwan. So, hindi Andre lang ang alam niya, pero aral na sa mga 43. Andre times po. Times 30. Ano man? Lila. Siguro sa 4. Ano 43? Si Sir Noel Amar man niya makatisay. Hindi na magtulok sa ilong bala. MJS Candido Hildore, good morning mandara sa imo sa Barangay Sumag ni Blasi. Kagdalit lang ni birthday niya.
Bakit imbitaron niya kaniya? Ikaw bla. Invite yourself na lang. Amo na, pwede na. Saan ang galing birthday mo, Yasel? Dugay pa, January pa. Ay, nagtatlo na ta. Kay... January ka man? Duwala na kami ni Action Dorel din January mo. Oo. Ara ka manggali sa January. January man. Aquarius ka kon... Aquarius. Tiara ka sa mga line of 20 na gali. Line of 2 ka na gali. Pariyo tagali, kwan. Dad? Pariyo ta zodiac sign. Mga alabuton, kuno ang ano mo, Aquarius, taod na. Hindi, ari sa Pebrero. Ang mga tao, Pebrero. Mga Aquarius mo na. May mga Korean da ka sa Pebrero ang tao. Ang January, kuno daw manog pa lang na yan. Hindi ni siya labuton ang mga ang mga iniro nga tao nga Aquarius. Ako ni siya buot ni sila ya. Hindi na kaya mag-telya. Musta to amigo mo si Kwan, si Mercurio, musta to? May ambot sa iya. Hindi na padumdum. Kapawaya na sa anay. Nakapoy goro si Sir Pero sa Oliveros, nakapoy siya? Kabalo ka, ano man na mo? Kapoy manubran lang. Kapoy man o. Tinguro do. Kapoy man bala. Kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, morning man dira sa imo. Kay Weng Morales, morning dira sa inyo. Sa ambal ni MJS Candido Hildorio. Mga January, mga morning glory na sila. Morning glory. Morning glory. Sana all. Ernie Odasco Lidas, good morning man. Ambal ni MJS Candido Hildorio sa birthday niya, wala budget, action boy. Budget nga mo ginaya. January kuno smart person sila ni Noel Amar. February alabo. Kaya ko lang sa... Kamu na hawag. Wala ka niya gambal. Kaya February, dahil base daga. May Pebrero, tadi nga daan pala nga birthday. Pero toon na action boy. Alabuton ko nga Pebrero. Inyo na hambal ha. Huwag ko yung hambal kay Baluka. Mabudlay na nga isikway kita sang ihada tabla. Ang ihada ihada ko da sa admin. Oo. Pebrero na sa mo. Wala ka mo daya. Yan ang isyon niya sa Pebrero. Nagdamo ko mga amigo nga Pebrero ang ang birthday ha. Okay man. Oo. So wala man problema. Kung magambal ta de karonte, amo gana magka-problema. Kuno sige yon tani karon. Post na lang taniya sa mga February. Okay man ni sila. Kung sige yon tani karon, maproblema kita na di. Ay nano to man na dula akon kana. Kada may ara ka pa da? Amo na si Sir Noel ang last to Okay. Hamba ni Ma'am Candido. Kulang-kulang lang kay date, kalendar, pero mga talented, oo. Hindi hanggang bata, Pebrero, ang kalendar yung kulang. Sabi ka, stab lang 28, 29, ang Pebrero mo. Amigo, Turko Jungko, morning mandira. Turko, ginawa niya sa? Turko na siya, di pa utang. Pasalamat kami sa inyong mga bulong na isa inyo nga nakatabang sa aming din. Sa liwanag. Sir Britain's King Charles III sa presentation of addresses sa duwa ka houses sang Parliament sa Westminster Hall sa sulod sinisang Palace sa Central London sang Setyembre 12, 2022 kasunod sinisang pagkapatay sang iyang iloy nga si Queen Elizabeth II sang September 2022. Kagini ang bag-o nga monarch ay naghatag sang inaugural parliamentary address atubang sang duwa ka elected lower house sang Commons kag upper chamber house sang Lords pack into Westminster sa Westminster Hall. Kagas ang si King Charles ang naga-travel man sa Scotland agod upod sa prosesyon sang iyang iloy sa Edinburgh Royal Mass Cathedral bago sang religious service kag vigil sang Lunes.
Balita naman sa patag sa negosyo, tukuron ang Landers Superstore sa The Upper East sa Mega World. Kaginapaabot magabukas ini sa Marso 2023. Sa press briefing kahapon, gintawag ni Graham Coates, ang first vice president kag head sa Mega World Lifestyle Malls. Ini ikaapat nga Landers sa propiedad sa Mega World kag ikapito nga branch sa Pilipinas. Ini man ang pinakauna sa Western Visayas kag ikaduha sa Gwa sa Luzon. Ini ang pagatukuron sa 2.5 hektaryas nga propiedad malapit sa duha ka mga condominiums kag BPO office towers sa The Upper East. Ginapaabot makahire sang tubtob 300 ka mga empleyado sa tiyon nga magbukas na ang Landers sa masunod nga tuig. Nagtambong man kahapon si Peter Lukman, ang Chief Operating Officer sa Landers Superstore sa media briefing kag pila pa ka executives sang Mega World. Samtang sa aton nga foreign currency exchange rate ang US dollar may baylo karon nga 56 pesos kag 91 centimos. Ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 25 centimos. Samtang ang European Union nga euro may 57 pesos kag 44 centimos. Ang Canadian dollars 43 pesos kag 68 centimos. Kagas sa balita showbiz, sa piyak sang isyo sa nga pagbulagay sang aktres nga si Heart Evangelista kag Senator Francis Cheese Escudero nagapangamuyo sa gihapon ang Iloy sini ni Heart Evangelista nga si Cecil Ompauco nga sa piyak sini sang isyo mangin maayo ang relasyon sang mag-asawa. Na sa interview diri sa sang senior entertainment reporter kaya Ompauco o kana sa nanay ni Heart Evangelista no ida sunod diri sa Iloy nga private life ini sang aktres kag sang bana sini kung sa diin ginapangamuyo na lang nga mangin maayo ang relasyon sang duha ka mag-asawa. Sa balita sa mga sang sports, nakakuha naman sa duha ka bulawan nga medalya sa sulod sa duha ka adlaw si EJ Obiana sa ginapatigayon nga torneo dito sa Gala de Castilla sa Bellinzona, Switzerland. Ini naman ang sunod-sunod nga makadalagan ni Obiana pagkatapos sa nga breakthrough sa iya sini nga pagkuha sang bronze medal sa World Championship sa Eugene, Oregon sa bulan sang Hulyo. Sa Bellinzona, ang Filipino ace kag Asian record holder naghimo sang bago naman nga record agud makuha ang bulawan nga medalya. Ang 26 anyos nga world number 3 nag-clear ini sang 5.81 meters sa iya kaduhang attempt agud makuha ang iya ikaanom nga bulawan nga gold sa vote kag ikawalo nga sunod-sunod nga pagsaka sa podium. Ini siya ang naguba man sang record nga 5.70 nga narehistro ni Team Lavender. 23 anyos na ang nakaligad. Energy kada ko no. Energy. Energy. Ginakurog ko sa ano. Nakurog ka sa tugnaw. Oo, ginakurog ko. Pare ko diya sa sa Canada, ambot. Masyagan ko daw freezing point ng aircon ni sa may sa may sunod sa Tama na lang ko na action boy. Ayaw na ng mga damol panet. Sige. Morning na kay Lorely Gabuna sa imo dira maayong aga. Burnok, Sevilla. Sa grupo na ni Kiwi Aris, Tuktok, Bunok, kag Ano na si Bunok, si Toktok? Si Kiwi. Si Bunok, si Toktok, si Kiwi. Tapos nag-comment si Burnok. Si Burnok. Ano naman? Baby Gregorio Yulo, morning man. Kay happy birthday kay Zian Matthew Subaldo. Karon nga adlaw from Novi Valencia, Subaldo. Good morning, no? Kay good morning dira sa mga BHW bala sa nga Barangay Mailom, Bago City. Mayong aga dira sa inyo, no? Kay Kapitan Ike Torres dira, good morning, no? Kadto bala sa iya nga turista bala Actionzil. Layo paguro Action Boy. Mga pila kano halinggid sa may Bago.
Ti kung sa bago Sa ka mahalin, kay proper kung balo ka kung diri ka tayo, pwede di ka agiya sa may kuan mo, diri sa may ano parang di gani sa may abuanan Sa la. Bonan, oo. Lapit na na. Mas lapit. Lapit na na from Maaw Barrio. Lapit na na siya na pila na lang ka minutes na gurubutan ta. Less than 10 minutes ato ka na to. Pindi sa padalagan mo sa sasakyan mo. May takladon pa na, masaka-saka pa sa bukid. Hindi naman. Hindi magid sa tantugid ka taklaron. Bukid naman siya actually. Pero hindi sa tantugid niya. Kag ang dalan mayo ha. Oo. Sementado ang dalan. Mayo kantuan ha. Ilagawan ta na dason. Lagawi da bala. Pakilala ka lang to kay kay Kapitan Ike. Doon si Zilko. Kapiyada mo ko, nadamdaman mo ko. Remember me. Remember M, remember E, remember me. Amo mo na siya. Nagpa-load gid bala si Ma'am Jocelyn, Action Boy. Jocelyn. Komedya. Naka-load na ko, buhi naman ang akon FB. Yada, morning. Oo. Nakabaligya, guro lang mayo. Ayaw ako, nakabinta. Barangay 10, no? May lamayuhan na bla. Oo. Kag dira sa kay Migo Talayo Talaban, morning dira sa imo sa Manghanoy bla. Barangay Manghanoy dira sa Mayla Castellana. Kag kumusta ang inablang Salvaro muna bla Migo Leo. Gusto ko na matistingan mo. Salvaro, kuha na siya daw Salvaro de la Castellana. Daw bread na siya. Nga, I think sa La Castellana lang na gusto ko mabalang kung ano na siya bla. No? Sa Alagad Radio dira sa Hinubaan, morning dira sa inyo. Kay Kagawad Melchor Baroca Rombinas, may aga dira, no? Stella Mariceles sa Bago City, morning man. Kay Attorney Alan Galunan. Good morning man sa imo. O sige, alin ako kay ginahulat ni Ma'am Georgia Gargasiran. Ang balita espesyal kay daw ginabantayan nila kung paano kuno move on after the end of a long-term relationship. Hindi ko diguro mayo ka relate. Charot. No. Asa kami tatlo kadlaw. Gala. Sige, abe. Batihan ta. Okay na na. Okay ka na, ready ka na? Okay na. Sige. Ano ganina? Paano move on. Pagkatapos ang malawig nga relasyon. Tapos mo. Aga, pagkakasakitan na ta. Kaya amigo ko da Bernie Buen Consejo sa Ibi Magalona. Morning dira sa imo, pre. Sige. Okay na? Yes, Action Boy. No? Paano makamove on? Number 1, pilak bilog na. 27. Magulang pa rin sa akon sa mga tips. 23 pa lang kari 27. Ganun sa mga ka-action boy, no? Sige ba? Ang pinakauna, gid ko, no? Cry if you may, but do not be suicidal. Uy. Ihibi lang, pero hindi magpakamatay. Kung kinala na hibi. Lalaki lang na babae, lang na iya. Hindi man sila nga bibi kung mawangal ka gidya. Kung nag-break na lang ka ba? Oo. Di ano ba nga panghibi? Ano na ba? Bisang puli ka bisang panghibi nga nag-break ba? Di, dapat siya, with Gracie ko nang yapon. Ate. Wala ko yung kagihibi, Action Boy. Ikaw lang kapahibi? Ako lang kapahibi. Hindi, ate. Ang mga lalaki ka ni Action Boy, hindi mo na makita nga gahibi mo. Kung mag-break. Lumaw lang yan. Oo. Lumaw. Sila daw gamay sila tanawon o kung daw agito sila kung ako ako na kapati Ako kapati. Kung tuod ka ng lalaki, mahibi ka gina. Ka. So, ako guro, feeling ko tuod ko ng lalaki, kay bisan subo lang sa sine, hibi ka mo. Grabe ng emotions, no? Oo, sa sine lang, tanong ko sine, kaya daw kasubo. Hindi ganit ko sa subo nang masadya ganit kong isa nga mga eksena, ng dugan sila wala makita naibla tapos nag-meet lumaw pa na ko na yes di normal lang man ako ni Action Boys isa ka relasyon no kung magtapos na nga mahibi ang isa ka tawo so hibi kapit lang nila mo kamo memories ba memories anak kami markan tsakta mo na diba do kanugon balasang gininvest mo nga time sa effort mo do piyo kanugon sa imo kanugon sa imo mga absent. Action Boy kay damo na ni siya na maninuyan. Kanugon sa mga absent mo bala? Nag-absent ka ginawa mo na pangita balibang. Ganyan ta ka tapos. Insakop ta ka sa jet.
Gingastuhan, taka na ganto kasi niya nagplitigit ko pinaka, kagataws, tapos ginsakit mo ng bratsyagon ko. Wow. Hindi, naya mo. Naglisensya lang ko na to. Naglisensya na ko, ma-absent ko kay daw feeling ko daw may COVID ko. Dali kay makikita ka lang sa iya. Oo. Kita mo na. Tapos, pero dapat, action boy, no, biskan, amo na, bala kong kakisa, nga nasakitan ka na, or maginhimo sa imong malain ng imong nga ex, no? Pasalamat kay yapon nga nang part sa sang imo nga So, hindi life. ka mag-suicidal? Hindi. Hindi ka mag-suicidal? Hibi lang. Hibi lang. Pero hibi with grace. Oo. Hindi. Hibi na sosyal. Oo. Na hibi. Medyo ko na iya, medyo daw, ano bala daw, sinuklam la daw, na panawag la na. Ang gawa naman, Dosindo man na. Dosindo mataas ka pa na yan. Sindo na yan. Sindo lang. Oh, sige. So, cry if you may, but don't be suicidal. Sige. Oo, kagati. Are, pag-action boy. Get rid of your ex stuff. No, kung may ginhatag sa simo, kung nga talibar, ang tanan nga mga pulsira. Boy, oo. Pero yung mga pulsira, hindi mo na paghihaboy ang mga singsing, mga rito. Pa kong gold. Iprinda lang. Wala is, tapad balay. Siguro how to get rid of stuff. So, ang hindi pangatag ito simo, pwede prinda. Ang mabaligya, kung bigya. harap ako na sa possession, magyapon action boy. Bro, Doon ka kadumduman. Pero si Trite nga ibalik mo siya. Is it right? Hindi. Insulto, ginay-action boy. Ibalik mo siya. Nga ibalik. Gali ka. So, ibaligya. Ibaligya, okay. Iprinda, okay. Para nga madula lang siya, para hindi mo na siya madumduman. Oo. Kaya kung kada kita mo na madumduman mo siya. Pwede mati-keep mo na sa box, action boy eh. Tapos, taguon mo. Hindi so, para sa imo, kay Feber nga matabo na sa imo, hatag lang sakon kay bala. Gin barter. Sa unang barter, may ginatag sakon nga t-shirt at barter ka na. Ex, kung kapabatay ka man sa bong. Ang t-shirt mo to. Kung pangitahan mo, t-shirt pangitahan mo. At na sa taga-sumag. Inbahilo ko na tumugas. Tabugas. Oo, taguon lang ko. So, mayara ka mo nagli, ginamumugin na. So, ginahimo mo nagli. Oo, ginahimo ko ginaya. Nga, ang tanan nga maginatag sa imo, gidula mo na. Pag hindi ka nga tips, sa kay sunugon, pag idukon ibalik sa ex action boy. Ibalik. So, pero imo ibalik. Wala. Sunugon. Wala naman niya. Mapullo sa niya. Mabartay mo lang. Ibalik mo siya. Ay, balik mo ko siya. Mga love letters. Gusto ko nga mabaton mo. Kaya hindi uso na sa inyong love letters eh. Sa inyo, text na mo nga. Text na kag-chat. May ginaguro, action boys ang feeling. Taga, traditional. Sa una mga love letters, sa una, kinanglan, nami-nami mo po ng agi mo ya. Kaya otherwise, yung kalain sa agi mo, basi ma-turn off bala siya. So, nami-namion mo po ng agi mo. Bisan sa klase, pakaras ang agi mo to. Sa love letters, sa kamo mo. Makaligraphy. Sige, next. If necessary, kung no action boy, ma-move ka sa bagong environment. No? Kung apartment ka mo na karon sa imo nga ex, kag tinagbulagay na ka mo normal. Masaylo ka sa Masaylo ka gid sa boarding iba house. nga place. Masaylo ka sa boarding house ang bag-o mong amigo. Hindi Dahil sakto na sa action boy, kay tikong bulagay na kamo kag ara kamo sa same place sa gyapon. Daw wala lang nagyapon. Kani sa lang mo ka lugar, no? Inang lang ngita ka to kwan. Kita ka naman to sa lugar nga may dito ka mangita bago. Bago environment. Bago naman nga. Bago naman nga makaupod mo sa kamanang environment. Kung masakitan ka naman ni what? Sulit-sulit lang. Hindi ka da magtiner sa lugar nga pero may ka mo masugat anay. Correct. Pero may ka mo tulukay. Kaya daw masakit na kapinta kun pag sugat anay niyo makita mo sa bago. Yan unahan niya pa kay bago. Amo pag naguri sa katip daw unahan mo sa pangita bago. Para mas sa para nga siya masakitan di ikaw. Galing kay ti ang sukmatanay na sugong action boy. Magamo na nga sitwasyon. Sukmatanay? Ano sukmatanay man? Nag-break na ka mo, naka-break na. Naka-break na eh. Hindi naka-break na ka mo gani. Pero kung kasugat tanay ka mo da, tapos pero may kasugat tanay makita mo sa may bago sa nga upod, di sakit na siya. Di ba? Kasi panumdumon niya yung kamo pa lang. Hindi, namin ko kung nagasakitan ka, butsin nga, ka pa ka-move on eh.
So, ang namin is na ako ma-advise mo, unahan mo siya. Unahan sa. Grabe. Ayaw ka dyan. Believe ka. Unahan mo siya. Para tanawon ta kung kamubuon siya. Sa una, action boy, pila ka tuig, ang pinakalawi mo nga Relasyon? Relasyon, be. Hindi ko ka, why ko yagambo, why ko ka tilaw, happy anniversary mo. Ano na ko raay, with sare. Ang mga kita kasubaw sa mga millennials, para sa inyo, kapala kwan sa inyo, kapala celebrate sa mansare. Wala ako naka-experience, action boy. Hindi, ang iban la. Ang iban. May mga mansare, may wiksare. Kaya hindi sila kalambot anniversary mo. Wiksare na lang. Una nga, kasi-celebrate sila mansare. Celebrate na mansare, kaya duduhan mo kalambot anniversary. Mo silingon ni kalambot sa katuig ng relationship. Gani. Mera man niya nga ti strong gidya kayo. Biskan LDR sila action boy. Bisan LDR sila, strong gidya kayo, nga bisan taglima, anom na sila katuig. Mansare pagyapon sila. Isang una, sang time niya action boy, uso pa nagyapon. Why kami na anniversary lang na yan? Why lang gani anniversary do. Kasi uso na biskan sa magbata ka gani action boy. May mga first month, may mga pa-cake pa nila yun niya. Ate subong na iya nga kon sa una ya mo no birthday. Anniversary lang gani action boy. Sa mga sang una. Ako galing kay do amo nambal si mo do ko ka anniversary. Check ko damo kagid uyab. Pero why lang ko kadumdum. Why ko lang madumduman. Hindi, why ko lang madumduman. Nga anniversary gli namon. Ay, te, ano natabo? Di, basi why masak dumdum, kita why mo kong remind. Pero sa una, tigin na celebrate kina yung mga anniversary action boy. Basi why masak dumdum, kay why mo kong remind. Te, move on tadi sa ikaapat. Ay, sakto. Be positive about the future, connection boys. Kung sa mga babae, amo na ko naman nila, kung magbrikanay ka mo, pagkatapos manghusay ka kang magpagwapa. Smile again. Smile again kay you might find someone better than correct, him. Correct, man. Pero tingnan correct mo ba? Sige. Kanami ba na sa imo mag-advise action boy? Pero tingnan, di ba? Sa piyongan, na lang ni mamate, na lang kaya sa imo ya. Malo ka, may arang gis ang relationship. Minsan kung ka bulagay ka mo, feeling mo do end of the world na. Pero wala, there is always a reason nga katabo na siya. Ang isa sa pinakarason da kung positive outlook, may positive outlook ka, is yung mas may mayo nga nakatigana para sa imo. Yes. Basta? Correct. Di ba? Mas mayo mag-into sa siya. Pero ako niya, prinsipyo, action boy, okay lang ako intoon, hindi lang ako manginto. Charet. Kaya, nara naman ta. James, good morning. James. Okay na James. Smile, wala na. Mo lang yung magliya nga may pa ikaw intoon. Hindi ka lang manginto. Hindi ka lang manginto. Kay basi gabaan ka. Correct, deduction boy. Pila kadlaw ini mga manug into may adlaw gini sila. Nan. Kag ang lain siya na kung ikaw ang kapanginto, lain siya kung magtingob lang gaba sa imo. Gusto. Kundi nga ikaw nga gininto, ya mas lang timan. Hala. Hindi na i-receive mo da. Kamusta man? Kamusta ka? Kabalo ka, the more ko nung kasakitan ka, action boy. The more nga gabakod ka, gakatunaan mo ang mga bagay-bagay nga sa una ba rin naman ta. Napiyo-piyo, mamate ka wala sa imo. Storyay ka wala. Tamo na. Because ining mga bagay, ining nga nagasakit sa aton, nga mga ining mga heartache sa bagyan naton, makes us strong. Nagapabakod sa aton. Nga sa uli, kung may masugata ka muna yung mga sobra, pero dagyan ko so na. Muna bla. So do sa simple kasi gilano no kabalan ka na bla. Tumahimik ko na si Munay, guys. Duga kabalan ka na. Ambal ni Migo Tadyon gaton ya pre tudloigin mayo pre. Hello, yan niya makapakasal ko kwaong ko gini maninoy si action boy. Pero dugay paguro 23 pa na ka mga Buligan. Si Ado mo pala kay pa. Maninay na Ado na lang kulang. Siling ni Rona Rida traba niya akon sa una ginabalik ko ang mga amigo ya ginabaylo nila whiskey sa Changi.
Anong ginabaylo, Action Boy? Ginabaylo na whiskey. Ang mga gamit? Guro, hindi aguro, buta, una, ginabaylo. Kaya ba ginabalik tapos ang mga amigo, Ginabaylo yung whiskey. Sabi kong migam, ginabaylo ang whiskey sa una. Basibla ko ng gabligi, whiskey bla, may kay luyag siya bla. No barter system. Barter ba niya, pautangon, taga basta bulagin. Kasi, bulagin ng miga mo pautangon, taga whiskey. Tikon kwaon yung whiskey, buti ngong baylo yung miga sa whiskey. Tinami. Yes, ate. Sige. Okay? Okay na ko na. Basta naman daw. Di pila pala bilog na. Apat to. Iatag na sa mabulos imo daso na. Oo. Apat pala na ibitsiti na. Ang isa to dagin naglan to sa kamo nga tips mo masunod na sa iyang buwas. Nang laman sing tips nga muna. How to move on. Sama move on pa lang. Mga ka-aksyon, inyong ipamatiyan natin mga balita sa Action Balita Morning Edition. Karon nga adlaw, Miyerkules, September 14. 102 days, 102 días antes ang Pasko, 109 días antes ang 2023. Ang inyo rin ang news team, Action Zil Minardo. Karaksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio.